Welcome naman sa Biyernes ng edisyon sa This Is My Life. And again, thank God it's Friday. About Setiembre 23 na tuig 2022. Aton man pagpangamusta sa itong dire mga palangga ng mga tagpalamati samtang nagapulo pa huway, nagahilay-hilay o kunay. Banda ka patunaw-tunaw palang tawi sa ila sini pagpanyaga. No? Importante, updanay kita sa mga lilisuan sa inyo mga radyo sa sininga hapon, inyo kubus nga lagad, Tita Wilma Sugaton. Tubtub-tak na alas 3 kita nga mag-updanay sa sininga hapon. Nga sa diin lingawon kamo ni Tita Wilma mo lingawon gidya. Lingawon kag ili-ilihon mula daw. Hindi pa yuhom ko lang na aton mga young ones na. Okay lang na iya sa gihapon. Kamusta ang aton sinipaniyaga kag kamusta man ang kapaang kag kainiton dira sa inyo. Sa pihak iya sa karon sang hindi manami man nga dalagan sa aton panahon kung lang taon na ito ng weather forecast na ito no hatag naton ina dugay-dugay ang dalagan sa aton sini panahon kag syempre ang basahon man ni Tita Wilma nga sulat sa inyo sa sini nga hapon bantayan man ina natungod-tugan ni tawi sa ano ay problema ending mo kay karon basahon ko gid ang kabuhi mo sa This Is My Life. Hindi ka na magsabat-sabat. Kaya syempre ang sulat ginpadala sang asawa, ha? Ginpadala sang asawa na hanungod sa iya sini problema parte sa iya sini bana paamo kay na ngano naman natabo tawi hibaluon naton ina karon sa kaundan sang ginpadala nga mansay sang aton sini nga letter sender na gani relax lang kamo dira kag updon man dira ni Tita Wilma karon ang inyo sini mga reactions kag suggestions piece of advice para sa aton sini letter sender buligan ta siya kung paano niya mahatagan kasulbaran ang iya sininga problema sa karon. No? Maling na kasimple sa pangabuhi na diri sa kalibutan. Nga kung hindi mabudlay, matulutawhay. Kung hindi naman palibog dugang, pero kinahanglan, kabalo naman kamo. Padayon kita iya sa adlaw-adlaw nga tanan. Di ba la? Gani relax. Relax ka mo dira. Sa mga naka-online naman, magluwas sa ila sini mga radyo. Kumusta lang dira? Ara sila sa FB Live, sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Paki-like, paki-share sang This Is My Life. Kag magluwas sina ang aton man mga public affairs program. Kag ang aton mga matahom nga mga drama halin sa aga tubtub maghapon kag sa mga madulong nga mga balita sa amon sinino center sa amon mga field reporters syempre inabala mga breaking news ang mga flash reports nga madulong namon sa inyo kag syempre mga developing stories ara lang gidira iya sa amon sini Facebook page pag malike kag ma-share ninyo ina kung ang inyo naman mga pamilya to sa mga malayo nga lugar. Especially kung ato sa iban nga pungsod, bulngon taman ang ila nabatyagan nga homesick o kung ang ila kahidlaw sa ila mga palangga diri sa aton sa dakbanuwas ng Bacolod diri sa aton sa Pilipinas. Paagi man sa pag-share sa ila sang mga nagakatabo diri. Gani go lang taa, di ba? Go lang kita iya. Siling to sang sa kay ni kabulong na hiuli, no? Kay nga tama gid suno sa ila ka paang. Mapaang pero may ara kita weather disturbance, right? Yes. So hatag ni Tita Wilma gamay lang gid nga pasiplat sa aton sini dalagan niya sang panahon kay ti ara ho, may ara kita bagyo nga si Carding. Kag may posibilidad nga ning si Carding makadala sa mabulubaskog kag matas-taas iya nga signal diri sa aton sa Pilipinas kag suno pagid sa report mangin severe tropical storm siya na so posible nga magabatak sang tropical cyclone with signal number 3 tungod sa Bagyo Carding kay ara padayon siya nga nagaamat-amat nubo palapit iya sa landmass na sa kadutaan sa aton sinipungsod Pilipinas.
bagay naman nga patimaan ina nga mas pagid siya nga magabaskog kag mangin severe tropical storm category na siya sa tion nga maglandfall siya dito sa bahinsang Northern Luzon. Saan na titawi man? Suno sa Weather Bureau, suno sa pag-asa, posible sa maabot iya nga Domingo. No? Anyway, nasiplatan ng sentro sining tropical storm nga si Carding. May kalayuon nga 1,235 kilometro sidlangan nga bahin sa Northern Luzon. Suno naman sa latest forecast sa pag-asa. Ang iya sinipuwersa sang hangin, iya sinisang puwersa sang hangin may 65 kilometro por ora malapit man sa sentro pa. May pagmadlos naman nga tubtob 80 kilometro por ora direksyon ni Carding panakatundan na. Ang iya naman paghulag 10 kilometro por ora so mahinay-hinay siya. Bulubantayan naton ina. Kay amat-amat siya nga nagabaskog dito iya sa Northern Luzon. Ginabulubantaw man nga maka-experience sa nga mahuyang tubtob kasarangan nga may panalagsa nga mabaskog nga pag-ulan sa bahin sa nga Batanes, Cagayan kag Isabela sa maabot nga Domingo sang gabi. Kag maka-experience naman sa kasarangan tubtob mabasko nga pagbubo sang ulan sa Cordillera Administrative Region dito iya sa Cagayan, sa Isabela, sa Ilocos Provinces, subong man sa La Union kag sa nabilin nga mga lugar sa sinaiya nga area. Abaw. Ti hasta palunes sang aga. So bulubantayan naton ina kag kita bisan ari kita sa Visayas magulo aligmat man kita no? Magulo aligmat kita sining dalagan sang aton siniiya nga panahon kay kabudlay gid kun ang aton panahon na kun ang aton sinipulo pabayan kag pawalaan kay kabudlay gid kabudlay maglusong sa tubig sa mga lugar nga mga manubo iya. Siyempre, posibilidad, bisan hinay-hinay lang ang bubo sang ulan, pero sige-sige, ano gani, resulta, magataas ang tubig. Baha na naman. Nami na siya, kunustuhan lang nga pag-ulan, kayong aton sini mga mangunguma nagakalipay. Na? Kung nagakalipay ng aton mangunguma, siyempre, maayong produkto, sino naman na mag-enjoy sang produkto sang aton sini mga mangunguma, ang aton naman nga, mga kauturan. Kita tanan nga ari diya sa ubos no? Ari kita diri iya. So, okay lang na siya, Tita Wilma. Na? Kaga magluwas man sina, bantayan man dugay-dugay, ang aton man pagdulong sang inyo mga zodiac sign para sa aton horoscope, baga kadlaw gigo na iya. Nga atil way out. Hindi kagin kan magkadlaw kang iban mga I'm sorry, primero pa lang pro, na? Ang ila sini mga reactions pala, na? Ang ila mga reaction kung mabasahan mong ila horoscope, abaw, insakto gid ito we. Atawe, may aragan ni iya nga kahapon nga nagsiling, pareho gid siya amon, pareho gid siya sa ginhatag mo nga horoscope tawi mo, tsak tugid ya ba? Kalingawan lang na balang aton, ha? Kaya kung magsala gani paghatag ni Tito We sa horoscope, din yung kapag basulon, hagay pang gunitan, den sa kilid lang. Ay, oo, sige Dira lang ka mo ha, sa inyo mga mensahe, din ninyo pagkalipatan sa mga naka-FB Live, ara dira nga aton chat room, sa ilang mga radyo, kung may mga cellphone ka mo, pwede get sa itong sa text hotline, 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ay launa 45 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, katuan na nato ng aton sa ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ito Dr. Pinoy Squalene Capsule, may ara na siya isa sa may mga For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary
of the annual Balik Eskwela program? The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsig. Okay, sa mga naka-online naman dira, ba mayong hapon lang da. No? Sa mga naka-online, Sir Meleli Oligo, salamat gid ba? Salamat, para gido, big heart. Thank you gid, sir. Thanks for the love. Ngayon mo na padala diri sa Action Radio Bacolod. Yes, mayong hapon, Ma'am Wilma, baga pa sigabong radyo sa Sianda Pilar sa Imbi Magalona. Mayong hapon lang dana sa mga taga Sianda Pilar sa Imbi Magalona. Tamyaw lang ni Sir Meleli si Ma'am Vanessa Star kag Doc Mate Mayo, Jinky Dialagdon, kag Noel Omar kag si Sir Alex Montesa. Mayong hapon man kuno hambal ni Sir Martin Aliling kag ni Athea Kim Eriman. Lumangyaw John James, pa-shout out po. Yes. Lumangyaw John James, good afternoon kag salamat gid. Tita Wilma pa-shout out kay Nata or Nata, no? Bantog nga gapanahi. Si Nata. No. Bantog nga nagapanahi sa Barangay Payaw, Binalbagan, kag kay Tita Silvia. Silvia or Sylvia, na? Nga galuto, kutsinta. Ari ako diri subong sa ila kay gapa-colors ang buhok ko. Gapa-colors ang buhok ni Nita. Sige siya, panahi. Okay, salamat gid. Ashley Espadero Montaño. Hello, Sir Rufino Eragabino, dire sa may handumanan. Salamat, ga-monitor lang siya kuno. Hello man, kay Ma'am Aina Sinoro. Salamat din Ma'am Aina.
kag kay Sir Eddie Laos, ara lang sila kuno gihapon nga duha ni Nanay Isabel sa Victorias. Kay Joanne Salmeti Isiha, yes, maayong hapon man. Kag kay Isabel Marie Agravante, maayong hapon nan. Arima Jarutero, good afternoon, gapamati diri sa Sampinit, Bagao City. Okay, salamat gida sa mga taga Sampinit ha. 100% ginaiya sa akon horoscopia kada kapalaran ko amo na katabo sa akon. Abaw, yes, isang bagsak dyan, ha? Isang bagsak dyan, Sir Meleli. Santos Eldis Noel, ngayong hapon dito, monitor lang kami diri. Monitor lang kami sa FB kag sa radio. Wow, sana all. Pamo ka na. Santos Eldis Noel, salamat gid na. Kay Elvira Libonggukon, salamat man. Shout out lang gali sa tanan nga bago softball girls kag sa ilang mga coaches. Chichi si Bongga kag Ma'am Sara Caracas from Arena Jarutero. Salamat gid sa inyo, ha? Mayong hapon. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Divino Miliesa Jr. on his birthday today. Thank you. God bless you. And more power to your program over ARB. Thank you, good Ma'am Elizabeth. Thanks for the prayer, for the love, for the kiss and the flowers you sent to Tito Wilma and to Action Radio Bacolod. Thanks for the love, Arena Jarutero. Yes, kay Ma'am Inday Blaza. Na, Ma'am Inday Blaza, mayong hapon man. Afternoon tawe, happy listening lang kuno kami diri hapon ni Day Thelma. Thelma Igwiko, kay Bibing, kay Lydia, kay Jennifer, kay Mercedes Lambert sa may Buena Park. Stay healthy always, Tita We, and may God bless you and your family. Salamat gid Ma'am sa love kag sa prayer. Okay, enough lang nanay ha, balikan ta kamo dugay-dugay na naman. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad
ang katapo sang Bago City Health Office. Gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo din nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa TM nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga patigayon ng ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no? Nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa yung mga kaupor ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Day. Nobyembre 23 tuig 2022. So we only have 93 days before Christmas Day. Hara na sila, na? Okay lang na siya, ya. Dila sa La Carlota. Wow, mayong hapon. Salamat, gid. Gingging, good afternoon. Felicidad Perez, hello, Tita We. Happy, good afternoon. Happy birthday, James Di Paulo Perez and Conby Aisporo. Sakto na, Conby? Concorby, na? Conby Aisporo, happy birthday. Salamat. Felicidad Perez, sa inyo dira sa inyo dira Carmen. Salamat kid kang mayong hapon. And thanks for
The hearts that you sent. Di ba, Ma'am Ana Sinoro? Po si Ma'am Ana. Kamusta na ipa? Okay lang na, Ma'am. Okay lang na. Pero antes man sa tawi, yung magbasa. Relax lang na ito ng mga greetings online, ha? Ang aton dali nga mga greetings anay sa aton text hotline, dali gid lang. Kaya pasiplatan man ni Tita Wilma, kay karon masunggod ni sila, dali lang gid. About tune in gid. Happy listening to Domyo family sa Barangay San Teodoro, Binalbagan, kay Ma'am Monica Zandra. Hello, baby girl. Nasa amon dira special child. Baby girl, hello. Halinin na kay Junjun Lambatin Dom using Pakaw or Pakaw Bantayan Kabangkalan. Salamat, gid. Tita Wilma, happy birthday ko no sa iya hinablos, no? Happy birthday sa hinablos ko, Jefferson Dom user Denya. Okay, salamat, gid. Kag Tita Wilma, please greet advance happy birthday sa daddy namon. Sa daddy namon nga si Janice. Pare Buas, thank you, Gid. Monitor man di si Tatay Teddy, kay si Tita Lorna Traiso, kay Bibing Ramos. Abo-ara naman gali sila nagapulusing. Kay Mary Grace Crisostomo, salamat kay Inday Ronnie Trava, dira sa may Valladolid. Okay, padayunon lang na niti. Pa-shout out man bi Tita Wilma kay Anata. Yes, natagid man gali Tita Wil. Ato siya kagina sa online, ari man siya diri sa aton nga text hotline. Si Nata nga nagapanahi dira sa Payaw, Binalbagan, maayong hapon sa inyo. Standby na kay si Tita Wilma, magabasa sang aton sulat para sini iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, ang aton pagabasahon subong mensahe. Kakalabanan ara sila. Halin ini kay Angel, na siya si Angel sang Bago City. Ara lang siya sa may Bago City. Ang iyang mensahe sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon sa imo. Ako gali si Angel, 56 na ang edad, may duha kakabataan, kag siparado sa bana. Tita, ginpadala ko ini kay gusto ko man tani magpangayo advice kung paano kumasulbar ang akon problema. Ang akon problema na tungod sa akon bana. Ginbulagan ko siya, sobra na 5 katuig. 2017, sang nakigbulag ako sa iya, tungod na hadlok na ako para sa sitwasyon namon sang akon mga bata. Ginuli ko siya sa iya iloy, nga ginkakibot nila tanan. Tungod lang sang iya pagpangakig pirme kag pag maoy. Wala ko naging hulat pa, Tita Wilma, nga masakit pa niya kami sang akon mga kabataan sa tion nga makainom siya kag nagakadula sa iya kaugalingon. Halin sa to, nagpromise ko sa kaugalingon ko nga antes ako mag-birthday sini
sa to gali. Nga antes ako mag-birthday sa to, dapat magkapalayo na ako sa iya. Ang budlay pagit Tita Wilma kay wala siya daan obra, kag wala man ako. Bag-ulang na graduate, ang amon eldest, kag nagpangabay ako sa iya, nga siya lang anay ang magsalo sa amon sang iya utol. Subong ang kamanghuran ko college na, kag malapit naman nga makatapos. Ang nagabulig sa amon tita utod kuman. Gusto ko lang tani nga istoryahon ang bana ko, kag mabatian sa iya ang tinaga nga sorry. Dalag ko ng mga bata namon, kag nadhadlok man ako para sa iya, tungod pareho na kami, nga naga tigulang na. Tita Wilma, gusto ko man lang nga mangin, matawhay ang tanan. Madula ang kaakig, kag mangin okay na ang relasyon namon. Bisan, mag-abyan na lang. Pero hindi ko kabalo kung paano ako makapalapit sa iya. Ako na tani ang mahimo sang paagi para nga makaistorya sa iya. Paano ko siya maistorya, tita man? Siguro okay naman ang 5 katuig nga naglikad. Hindi naman siguro kinahanglan nga mag-end pa, nga kundiin nga nagahingalo na, amo pa ang magpangayuay sang kapatawaran. Buligi man ko bi, Tita Wilma, ari lang ko nagapamati. Diri lang kutob, maayong hapon sa liwat, Angel, sang Bago City. Okay, sa aton sini letter sender karon nga hapon nga nagpatawag kay Angel. Well, Angel, mayong hapon, salamat kid. Nangin Angel, ikaw para sa imo duha ka kabataan. Na? Pero subong, nagaproblema ikaw para sa imo sinibana. Unique naman na yung dalagan sa imo problema. Na? Mayo lang kay pagdesisyon mo nga makigbulag sa iya, wala na siya siling nangakig pa, why na siya siling nagwaldati pa, kag wala na siya siling nagmaoy pa, kay suno sa imo, kung makainom siya or mahubog siya, nagamaoy siya, magahod siya, gaiskandalo siya, pero pasalamat ikaw tungod, sengtion, nga ginuli mo siya sa iya pamilya, wala reaction ako nga nabatian halin sa imo. Kung ano ba lang nangin reaction niya, sanggin uli mo siya sa iya pamilya. Ha? Ang iya pamilya, siyempre nakibot. Pero siya, wala takabalo kung ano. But anyway, why man kita update na tungod sa iya, tungod wala man ikaw sang ginhatag dali nga update. No? Pero ang may nami lang tungod sa pagkadula niya sa inyo nga mag-iloy. Duwa kabilog inyo bata. Napatapos man ang imo kamagulangan, sa bulig man sang imo utod, di pa salamat kagid kay ti mayo lang kay may nagasuporta. Kay ti ikaw mismo naghambal, why na siya nga daan obra, why man ko obra, pahubog pang opisyo, mamaoy pa, gawal dati pa permi, problema ginman, palasanon ginman. So, sa imo desisyon, gadayaw gid kuya, may kaisog ka sa paghimo sina sa bana mo. Wala. 5 years na ang natabo na wala takabalo, wala way ko kapamangkot sa imo ti anong update sa 5 years, may other family na siya, may other woman na siya sa iya kabuhi, may ginbulos na siya sa inyo nga pamilya niya or what. Pero since nga dugi na problema mo gid subong, hindi para magbalik siya sa inyo
kag mangin bugos ang inyo pamilya, kundi naiintindihan ko ang kaundan sang imo sulat, nga ang tuyo mo lamang nga mabugos ang inyo pamilya. Nga liwat, nga magatindog ang inyo puluyan, nga tingob kamo, nga ara kamo, nga ginikanan, kag ara man ang inyo kabataan. Pero sa tinor sang imo sugilanon, daw wala tsansa, na? Daw wala ikaw plano nga makiguli sa iya, kundi bisan mangin mag-best friend lang kamo. Hindi man malain, di ba? Kay kalabanan sa mga nagabulagay, ginadula ng komunikasyon. May ara nga padayon man ang komunikasyon para na lang sa kabataan, pero kada kita ay isnabay, malain sabot, mabugat sa dughan ina mo, na? Amo na subong ang ginapangita sang imo kaugalingon. Ang kalinong kag katawhay sa pagpangabuhi. Nga liwat kamo nga mag-ayuhay, kag bisan mangin mag-abya na lang kamo, na? Pero mas nami gid tani mas nami gid tani nga mangin isa ka mo liwat ka pamilya. O galing siguro bisan ang kabataan wala na yaga effort kay tiing imo sini kabataan duha, college na ang sa college na ang imo sini kamanghuran, di bala? Ang kamanghuran mo nga bata, lapit na lang makatapos sa college. Kag ang imo nga eldest naka-graduate na, maayo man kay very supportive man ang imo sini kamagulangan nga bata sa inyo, na nagbulig man sa imo. Na sa sinaiya nga bahin, saludo si Tita Wilma sang imo pagkailoy sa imo duha ka kabataan. Ang una na lang siguro subo nga masuggest ni Tita Wilma sa imo kay na ang imo ligi na pangayo sa aton kung paano ikaw, no, maka-communicate sa imo sini ex-husband. Kay gusto mo mag-istorya sa iya, di ba la? Kag masettle ang tanan, madula ang gutgutanay, maka-say sorry ang isa, nga sa diin amo malang nang ginahulat mo, nga mangayo lang siya pasensya, pero nagapanig-aman siya guro, why mo naman na-mention na ngalan, niya mo may tani kay ko na-mention mo yung ngalan, panawagan na siya kon. Pero hindi, maintindihan niya kung naragin man siya gapamati in the angel na, maintindihan niya ang dalagan sang istorya. Nga buot silingon, wala ikaw handom pagkid. Nga kun ano, para nga manumbalik, para nga mag-inupdanay uli, kundi para na lang sa kabataan. Nga magmaayo man ang panimuot sang kabataan sa ila ginikanan. Especially sa ila amay. Mabudlay ang maghimo sang una nga tikang since ikaw gidyang himo aksyon nga maglayuay kamo, nga magbulagay kamo. Tiyan mo na bilang ko kaisa, hindi tama ni mabaso ang mga maasawa nga kung ang banata or ang partner nato sa pagpangabuhi irresponsable, no? Magluwas ng irresponsable, ano pagid tita we? Irresponsable, madamo pa bisyo, wala ka obra. Sorry lang da sa maigo ni Tita Wilma, ha? Sa tuod lang. Kay ara nga wala ka na obra, gapasaway ka pa, na. Wala ka na obra, damo ka pa bisyo sa kaugalingon mo. Tinagaugta si Mrs. Ara pagid ang kabataan, na. Doon mo na bala, hindi ta na mabasol ang mga asawa nga mag-react sang pareho sina. Na? Una sa tanan, Angel, ara ang pagpangamuyo. Na magdangop ka gid sa iya. Kay feeling ko para sa akon, do hindi man mabudlay, pero kabalugid ko nga sabahin mo tama kabudlay kung anong imo sini dapat himuon. Wala sang makahatag sa imo guidance, husto nga gabay sa imo himuon, kundi ang pagpangamuyo. Siya gid lang sa ibabaw. Kung gusto mo, kung anong plano mo, approach ka sa iya sa kaitaasan. Na? Kung anong gusto mo matabo sa imo pagpangabuhi, kung anong madangtang siyang tanan. Lord, your will be done. Guide di lang ko, Lord. Tudlui ko kanong dapat ko himuon. Kay gusto mo makaangkon sang katawhay kag kalinong sa imo kabuhi. Na? Kung amo na sila naton kung given a chance, kung wala, let's say, why siya other woman, why siya other family,
kung gusto niya magbalik, mga ipasensya sa imo kag gusto niya magbalik, maupod ka mo liwat. Kag magbago siya, ay sigurado, kag mapatawad mo, abe, ay sigurado, gatumbo-tumbo siya guro sa kalipay sina, na? Pero tiina tayo na nakadepende gihapon sa iya in the angel. Kay nasa nasiling na ni Tita Wilma kung wala siya other family. Kay kung lang taon na to, sa 5 katuig, kadamo sa mga posibleng nga matabo mo. Ligad, lawig-lawig nga panahon. Pero, hindi pagitagyapon mag-question kag magdula sang pagsalig sa mahal nga Dios. Wala imposible para sa iya. Kag hindi ina siya mangin problema para sa imo or mangin upang para sa imo kagustuhanan nga makig-ayo liwat kag mangin matawhay ang inyo sini nga relasyon, ang inyo sini nga komunikasyon. Kay wala sang handom nga maayo nga hindi pagsabton sang Ginoo as long ang imo katuyuan sa pagpangayo kag pagpangamuyo sina sa iya is para gid sa kaayuhan na hindi lang para sa imo. Hindi actually ang iba naton nga mga kauturan maka-relate man ni masiling gani guro makasiling gani sila siguro nga puwerte man ba kaisog nga pagkababayi palahubog ba na mo mauyon ba na mo pero nahimo mo pa nga mauli sa iya pamilya kibot pa iya pamilya na pero dayaw ko na iya parte ang pagkaisog mo sa pag siguro ini gina-imagine ko kung anong ginimo mo ba so that's why nga problema kaman kung paano mo siya liwat maistorya. Try mo lang, pero before mo himuon ina, magpangamuyo ginanay. Nga ina bilang magpangamuyo kita nga may pasalamat sa tanan, pasalamat sa tanan, pagkatapos may ara pagpangayo sang kapatawaran, kag pagkatapos kung ano ang gusto mo pangamuyuan, ihambal mo gina kay Lord. Kay wala sang imposible para sa iya. Kung ano man ang gusto sang bana mo, pero kung maghinulsol man lang siya ka maghatag sang tinaga nga gusto mo mabatian halin sa iya nga magsiling nga patawara ko or sorry, siguro maumpawan man bisan 5 na katuig nga wala ka mo komunikasyon, maumpawan man siguro ang imo sinikaakig sa iya. Ay importante na iya kung hindi gid man importante lang para sa kabataan nga mag-inayuhay. May tipon-tipon kung kaisa nga maupod man ninyong kabataan ay kanami lang siguro mo in the angel na importante lang bala na kung hindi gid man daw wala gid tsansa nga makabalikay ka mo, importante lang gid mangin klaro sa inyo nga duha, ikaw kag ang bana mo kag siyempre sa bahin sa kabataan ninyo nga maging klaro nga nagpatawaray na kamo. Di ba la? Napatawad na ninyo ang isa kag isa para maangkon ninyo ang kalinong kagkatawhay sang inyo balatyagon. Pero mas manami gid nga mag-inop danay sa liwat. Kag mabalay sa liwat ang isa kapuloy-an nga may pamilya. Nga ara ang ginikanan, ang amay kag iloy, upod ang kabataan. Di ba importante na iya? O importante gid ina sa tudtuod lang. Gani sa mga kadtuan naton ang mga irresponsable nga mga ginikanan. Ginikanan na ginayawan wasay ginikanan. May nanay kag tatay na gina. Tanawan nyo bala na sa matudtuod nga sitwasyon sa aton pagpangabuhi, amo pa ning kapuraot sa karon nga sang tanan-tanan kamalahalon sang tanan, abitong dan man nato nga tuntag sa karesponsibilidad sa aton sini pamilya. Mangin responsable man kita, may trabaho ka man o kun wala, tinguhaan mo nga mangin responsable ikaw nga bana, mangin responsable ikaw nga amay. Pareho man sa iloy.
nga mangin responsable ikaw nga iloy sa kabataan mo, kag mangin responsable ikaw nga iloy para sa imo kabataan, kag responsable nga asawa para sa imo bana, no? Wala sang malain dira nga himuon nato ni sa pihak sang realidad nga wala trabaho nan. Pero may pag-isa sa tanan nga bagay, pagpaninguha nga malampuwasan adlaw-adlaw mga kinahanglanon naton, makakaon kita 3 times a day, ay malipayon iyang pamilya. Kung nagabinuligay, kag nagainunungay, kag nagaintsendihanay, ay ilabi na ko na hangpan sang tag sa kamiyembro sang pamilya, ang kapigaduhon sang pagpangabuhi. Kay ang tanan kung mag-ugyon kag mag-isa, wala sang imposible. Di bala? Ilabi na ged kung sa inyo tanan nga hulag sa sulod sang panimalay, ang sentro, ara sa tunga, ang mahal nga Dios. Kay gina kung ina sa tutuod lang, kung mahimo ta na bala, ining do ka nami lang sang pagsinalayo, bisan, ugalan da period lang na kagkama ang sudan na madumduman ko na nga term, no? Nabatian ko na sa una sa neighbor namon. Kami lipayo na kami inday, kami. Oo, si Choy mo amo ni ho panday lang na siya. Pero kanami lang bala na gabi nuligay mga kabataan sa trabaho sa sulod sang balay. Maginabatyag si nanay kung anong ginabudlayan ni nanay. Pagkaabot ni Papa may dala iyang isa or duha ka kilo nga bugas kay para naman pagkadason nga adlaw. Bisan wala niya sudan, malipayon sila. Na bisan dito ang batian nga bisan period kag kama lang na iya day happy na na. Wow, tipin ko anong period kag kama, bisan ginamos lang. Kung mas namit pag kung yung ginamos nga ginisa, galing kung kaisa wala ka man ibakal mantika kag ahos. Kung may dala nga ginamos, way butangan mo pa ng adan langgaw, ti kung wala ang ara lang, bisan langgaw na lang, o kung kalamansi, kay may ara tanong sa tubangan. Amo na ba lang, dira mo makita ang kaimportante, no, sang maayo nga relasyon, sang magkapamilya. Sa aton tag sa kaginikanan, kung aton mapabatsyag sa aton kabataan ng kabudlay, ang struggles tabala bilang ginikanan, pero makita sang kabataan nga nami gidya ang relasyon sang amon mama kag papa. Nga bisan pigado kami mabatyagan namon ang pagpalangga kag paghigugma maanay. Kundi supportive ang kabataan, manami ang pagsinalayo sa sulod sang balay. Di ba na? Nagainop danay tanan. Kung kaisa masiling pa ng kabataan, nay, mabaligya ako bala amo ni Honan. Maalsa lang ko to kay Chay. Amo na dalong ko sa eskulahan, ginansyahan ko. Ti garantiyahan mo na sang iloy. Di do ka nami lang abisan. Paano ba lang nga nagabinuligay? Gamay-gamay nga sinintimos, tipon-tipunon ay makahatag na kalipay para sa ila. Ina kamatuuran nga nagakatabo sa mga kabataan nga nagka-intyendi kag nagabatsyag kung daw ano kabudlay sa ginatawag nga pagpangabuhi. Kung daw ano ka-importante sang kwarta, 1 sentimo, ibanda ginasupot ang mga coins, kay daw para sa ila, ay ano maning mabakal sang piso subong man, ano mabakal sang 25 sentimo sinisubong man, pero iban ginatipon ina. Kay kung makalabot gani 5 ka pisos, pwede na mabakal. Pwede ka bakal o gali makapisos? Ay, hoy, banda yung bakal tinalang, tinalang tahong, nan, kag adubuhon, ati, sa sulod, kabulong naman sang kahilab sang tiyan. Pero mas manami bala, no? Kung kamo siguro makarelate man sina. Nga kanami, mabatyagan kag makita ang mga kabataan nga na nagka-eksperyensya sang kabudlay sa pagpangabuhi, ilabi na sa pagsinalayo sa adlaw-adlaw nga tanan. Kay nagabaka sila, kay nga it's a challenge on their part kung paano pagid sila nga paano sila makakontribute sa ila siniginikanan, makabulig sa ila ginikanan para sa ila sinipagsinalayo sa adlaw-adlaw nga tanan. Right. 2:24 Action Radio Philippine Standard Time. Pa-share naman dira sang inyo man dira mga sitwasyon sa pagpangabuhi. Kung daw ano mga sikreto ninyo bilang ginikanan para sa inyo kabataan, pwede nyo na mas share karon sa aton. Anyway, sa imo in the angel, good luck ha.
good luck, kaya mo na. Kung ginuli mo siya dito, balikan mo siya. Ginuli mo siya sa iya ginikanan, balikan mo siya. Wala sang malain nga mag-approach, ikaw pabulig ka sa ginikanan niya, kung ara pang ginikanan niya or utod niya, nga makigsugilanon sa iya. Kung may pamilya na siya nga iya, okay, be it, no? Ihatag mo man ang iya kahilwayan para makapangabuhi man siya sa maayo. Importante is magpatunga kag magpungko ang tanan, kag maklaro ang tanan nga issue, maangkon ang katawhay kag kalinong kung may pagpatawad sa tagsa. Amo lang na siya. Paamo ka na. Ay, the angel. Yes, salamat. To dugay-dugay mas seniors na kamo tuod na kay concern mo ginatanaw mo kung magtinigulang na kamo. Kang magsiling ako nagahingalo sano pa kami magpangayo ay sano pa kami pinatawaray kung nagahingalo na ang tagsa-tagsa, mayugin man nga samtang timprano pa maklaro na. Okay, the angel, magpakaisog ka lang sa pagatubang sinatanan. Kay ara lang si Lord para sa inyo. Okay, so salamat sa iba naton dira nga mga kauturan kamuman ha. Mga istorya ninyo dira nga hindi ninyo malipatan o kon istorya nga sa diin na nagakatabo sa inyo kabuhi, nakatag sa inyo problema, ari lang ang This Is My Life, ipadala lang ninyo. Ang iba naton nga mga kauturan nga nagapamati kag nagaupod sa sini nga programa maka-relate man, makahatag man sang ila panugdaon. Kag ang iban may makuha man sila nga leksyon. Di bala? Malingaw ka pa, may mabatian ka, ay amo na gali, ay salamat kay nabalaan ko. Right na? Okay, sulat nyo ina sa papel, ipadala din sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man sa iton sa ni Facebook account sa Wilma Antupina Sugaton o kung sa iton man Facebook page, Action Wilma Sugaton. Alas 2:27 Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang. Tamad ko magtamyaw, tawian na tuyo ko. Ayo, ay mamana, relax, okay lang, pamati lang da. Ayo. Hello po Tita We, good afternoon. Ginapanamyo ko galing si Lolita Jonas, kag Tito Ruben Islao, kag sa akon mama nga si Teresita Buendia Tubong Banwa. Happy gid sila permi sa pagpamati sa imo programa. Ang This Is My Life. Diri sa may Purok Santan, Talisay City. Jose Tubong Banwa Jr. Madamo gid nga salamat. At sa mga taga Purok Santan Talisay City, mayong hapon lang direk kag salamat gid. Speaking of Talisay City, nang Lulit Castro dira sa Menlo 2. Tsakto na ma'am, salamat gid sa ilan nanday si Marpeliado dira. Madamo gid nga salamat. Bibi Roston kay day Sally Sausa, ara para sinining kun wala nato to Kian mayong hapon kag of course sa Sultanito kag Dalagita na ninyo dera. Na mayong hapon lang da. Grace Albamistas, good afternoon to Welms. God bless you always. Salamat gid in the Grace. Okay, Wing Serrano, hello Tita Wilma, good afternoon. Pwede pag-greet si mother ko. Happy birthday, Elena Serrano. Ara gid siya gapamati adlaw-adlaw sa radyo. Thank you and stay safe always. Yes, Wing, thank you gid na. Okay, Mama Elena Serrano, happy birthday to you. Okay, relax. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. I'm getting ready. Okay na? Okay, sa liwat mayong hapon da sa mga naka-online. Naglag-ok lang ko gamay. Carl Kenneth, Kanyete, Action Wilma mayong hapon, lihog lingwit sa mga pumuluyo sa Barangay San Jose, Ibi Magalona, sa Sarabia kag sunda sa pagpamati. Baino ka daw ikaw ang announcer sa drama nga This Is My Life ba? Ang atsay. Carl Kenneth Kanyete, salamat gid. Tawi, good afternoon, ga-monitor ko di sa Charito Heights sa Barangay Granada. Delia Liave, madamo ginya salamat. Tawe, shout out sa kay Jane Novi Agbayani Paco and her family diri sa Myceline Homes. Kay gapamati, gidnaw sila sa This Is My Life.
makalilingaw mo nga programa. Bagi na kampanyahan mo gid ko mga Virgie mo. But anyway, salamat gid ma'am na kay Jane Novi Agbayani Paco kay sa bugos nga pamilya Paco mayong hapon gid dira sa Celine Homes no. Mayong hapon Action Tito Wilma Diding Alojamiento. Salamat man ni Connects. Salamat gid mayong hapon. Aba magano na kasi ni Connects tugad si Barker Tribe ara ginadayon no. Juvie Munares thanks gid no mayong hapon man da. Kim Poyulo always gid nagapamati sa action. Salamat man. Okay. Tamyaw Kutita Family Helia sa Barangay Canroma, Puro Kawayan, Pontevedra. Salamat kida. God bless. From Stephanie Helia. Madamo gid nga salamat. Josie Lynn. Mayong hapon man sa imo. Hello Tito Wilma. Yes, kay Nilda Escoro Franco. Kay Redlyn Lazibel. Pakigreet lang kay Tulits, kay Nunoy, kay Buyboy Jan Sab. Gohan kag Gio sa San Jose Valing. Di San Jose Valing man. Nata ni Cavera, hi Tito Wilma, yes, Naita. Ay, katahong gali kay Naita, ni Cavera, mayong hapon. Yes, Tito We, okay, karon gid ana. Siling ni Ma'am Virgie, agree gid ko sa imo mga advices, pray gid. Si sender always kay God kay hindi lang siya ang may problema sini. Trust lang gid. Ma'am Virgie, salamat gid. Felice Venzola, salamat and good afternoon. Ara man si Ma'am Christine Minyas Villalobos, salamat and good afternoon. Okay. Ara man si Nilda Escoro Franco. Yes, Nilda Escoro Franco, good afternoon. Enough na nanay. Pag may time karon balikan ta naman ang iban. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man ang damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo
kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran, sa ilan ni Ma'am Dorel, kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang yan po sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, hindi pa salamat ni kami sa LTO yung ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat ni kami nga impatigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa yung mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may And the winner for digital storytelling. Dira kay Nilda Iscoro Franco mayong hapon man. Tulits, ginagwit ikaw, Tita We, ginagwit si Tulits, si Nunoy, si Buyboy, Jan Sap Gohan, kag Jeyo sa San Jose Valing, salamat gid Tita. Nathan Nicavera, hi Tita Wilma, and hello man sa imo, thank you kid. Yes, Tita We, agree gid ko sa imo mga advices. Pray gid si sender always kay God, hindi lang kay siya ang may problema sini. I trust lang sender. Christine Menyes Villalobos, salamat man. Felicia Venzola, salamat. Hello Sir Ray Flores Barrioga. Ara lang sila sa Barangay Estefania. Pero check naton ang aton sini nga text hotline. Abe kung ano dang mahambal nila. Natawe silingi 7255. Silingi 7255. Good PM to Wilma para kay Angel. Ikaw ang nagbulag, karon gusto mo naman nga magbalikay ka mo. Basi bala magdakong ulos ang bana mo, kay ikaw mismo ang nakisuyo sa iya. Kung ako sa imo, bayaan mo na siya. Ang lumapit sa imo. Palapit sa imo kag mangayo pasensya. Ang magpalapit sa imo kag mangayo pasensya, siya. Nga magbag-o na siya. Okay, amo nang opinion ni 7255. Kay gusto niya gusto ni Sander, ni Angel, makaangkon man siya peace of mind kay tinagatigulang na sila. Just ask guidance to whom you think that you could help, whom you think that could help you, especially God. Apag sa pagpangamuyo. O kon, okay lang ko nga ikaw tinguha una nga reach out sa iya. No? Don't forget to pray, hambal ni Junjun Lambatin Domyo. Okay, salamat kid. Siling naman ni 1964. Magluhod kag magpangamuyo kag kid. Kay kun ang Ginoo ang magpahikot sa imo bana, siya na mismo ang mangita sa inyo sang imo kabataan. Abaw. 1964, madamo gid nga salamat kabay nga ma-inspire si Angel. Di balay Lord Tito We, good PM ta.
Nari ay, naagyan ko man na ta almost 5 years or sobra patita. Nagbulagay kami sang bana ko, but thank God, ginhatagan kami chance nga magbalikay. O 0460, salamat gid. Angel, nabatian mo na. Tawil mag-greet ko man papa atong happy birthday sang Palaka Valladolid. O, papa atong, happy birthday sa imo. Okay? Alas 2:40, Action Radio, Philippine Standard Time. Kurt Nathaniel de la Torre, mayong hapon lang. Dira sa may, Purok Dulunan na siya, Daguba Central, Maaw. Okay na, ma-horoscope na si Tita Wilma, pero manamyaw, tanay happy birthday bala. Na? Happy birthday sa mga kauturan na ito nga nagasaulog sang ila kadlawan karon iya nga adlaw. Yes, happy birthday, kid. Dira kay Tuto James Tuto James Perez, happy birthday sa imo. Diin na to ka inagkani man. Syempre man, kay Tuto James Di Paula Perez, kay Conby Aisporo. Happy birthday sa imo. Halin kay mami mo Gingging, kay Carmen, kag sa Bugusman nga pamilya. Happy birthday sa inyo. And of course, sa mga nagasaulog man sa ila birthday today, happy birthday and God bless para sa inyo tanan. Good health lang gidya ang wish ni Tita Wilma para sa inyo. Ma-horoscope na kita. Katuan na ito ng mga zodiac sign para sa itong horoscope sa karon nga adlaw Biyernes. Yes, Setiembre 23, tuig 2022. Una ito ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgonian dira, nga mga natao Agosto 23, tubtob Agosto 23, tubtob Setiembre 23. Ang inyo zodiac sign, inyo horoscope na gasiling, inyo bala matalupangdan or matalupangdan mo Virgo, amat-amat iyang amat-amat nga nagabugnaw, no? Ang inyo sinirelasyon bilang mag-abyan o kung ang pagpalanggaanay ninyo nga magnobya or mag-asawa. Kung hindi mo maintindihan, kag wala ka makahibalo kung anong rason, Virgo, wala bala sang malain kung pamangkuton mo siya, no? Para nga masanagan ang issue. Kag siyempre sa pagpakigsugilanon sa iya, ipaagi mo man sa diplomasiya para wala sang balatyagon nga masakitan. 13, 21, 34 kag 42 sa mga maswati nga numero. Brown is your lucky color. Kadtuan nato ng zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra mo naman ining mga natao Setiembre 24 tubtob Oktubre 23. Yes, Libra, dako gid ang kakulangan mo sa imo pamilya. Abi pa mangkutang kaugalingon mo kung may kakulangan ka sa pamilya mo, na? Dakong kakulangan mo sa pamilya mo o kung sa pinalangga mo, na? Amo na ning panahon para nga makabawi ka sa iya or sa ila. Maswati nga mga numero 11, 14, 27 kag 40. Your lucky color is tangerine. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, muna ninataw, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 23 or 22. Again, Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Kung ano man ang imo ginahimo, abi, pamensaran asang maayo kung maayo ina, ha? Pamensaran asang maayong ginahimo mo para nga hindi ikaw makasala karon nga adlaw. Halong ka man sang imo mga ginapangbuyan nga mga tinaga, Scorpio. Kag maswerte mo nga mga numero. Just 7, 26, 30 kag 39. Mga maswerte mo nga mga numero or na mga ang imo naman lucky color is red. Sagittarius, ang mga Sagittarius ang mga nataon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarian, masakit man, pero hindi pag-ibaliwala ang ginatudlo sa imo. Inang suwastyon, ginatag sa imo nga suwastyon, dapat mo ikonsiderar. Binagbinagon kung makabulig o kung hindi para sa imo.
Mga maswerte mga numero Justice Ace, Justice 7, 34 kag 40. Your lucky color is beige. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn, amoy ini mga nataw Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9. Capricornian, may ara ka subong. Baba mo ka, may ara ka na subong. May ara ka subong, but silingon, may ara ka. Mas may sulosobra ka na. Hindi ka magkatingala kung may ara gid man nga may mapalapit sa imo kag pangayuan ka bulig, ha? Kung may ara hatag ka. Kung may ara, hindi ka magdalok para nga madamo pagin nga mga grasya ang mag-aabot sa imo. Ay Capricorn, mga maswerte mo nga mga numero 7, 11, 37 kag 42. Your lucky color is emerald green. Okay, ang Aquarius naman. Yes, Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Sorry. Enero 20 to Pebrero 18 mo na mga Aquarius. Kung pasugtan mo lang imo pagkamahuyaon, hindi nami, no? Tanon mo naman sila, kahuluyon, gidabi sa akon mo. Pero tuod-tuod, galing hindi namin, kung tama sa imo ka mahuluyon, no? Galing kinanglan kabalo ka na magdala. Wow. So, kung padayon mo ng imo mahuluyaon, pierdi ka, ha? Kay hindi mo mapautwas, ang gusto mo nga ipautwas. Hindi mo bala mabungat, hindi mo mahambal ang gusto mong ihambal, kinahanglan mo lang gidya Aquarius. Magpakaisog ka. Pakaisog, maswerte nga mga numero Aquarius, Justin 9, 28, 36, kag 39. Pink is your lucky color. Una pa lang ina nga bahin sa mga zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw. Ang mga wala pa naton madhatag nga mga zodiac sign, relax lang kay dulong na ni Tita Wilma. Dali gid lang gali. Sa September 24 and 25, ariho sa mga taga Pahanukoy Village Homeowners Association. Dira sa Pahanukoy Village Homeowners Association Incorporated, mga miyembro, may ara registration para sa palaabuton nga eleksyon. San o ang registration? Sa maabot nga Sabado kag Domingo, Setyembre 24, tubtob Setyembre 25, alauna, tubtob alas 5 sang hapon. Kadto ka mo dira sa may Barangay Activity Center sa Pahanukoy para sa pagpa-register. Pagka October 2, Oktobre 2, amo nang adlaw sang eleksyon, dira naman, balik ka mo, Oktobre 2, kay ang eleksyon, hiwaton alauna, tubtob alas 5 sang hapon. Di mayo na kay Domingo nga adlaw. Dira lang sa may Barangay Activity Center dira sa inyo barangay. Kinanglan inyo man i-exercise ang inyo right to vote pa mo ka na bala. Alas 2:48 Action Radio Philippine Standard Time. Ma'am Rochelle Fulgencio Susana mayong hapon. Abaw si Mama Homa Lumina. Okay lang na as always. Thank you basta ara ka. Na? Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercial. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up
to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Malga Dios kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Dios magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom.
lanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdam. Ito Marso 20, pansyan kung dugang-dugangan pag ang imo pagpaninguha kag ang imo pagpangabudlay ate kung ano gid ang imo ginahandom angkon mo gid na halos angkon mo na ang kadalagan sa imo kabuhi. 1-11-23 kag 47 mga maswati nga numero, maroon is your lucky color. Ang Aries, yes, Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Kung may ara kay nag-follow up or may kantuan ikaw, kinahanglan, o pwede ka nakahulag dugay-dugay tapos ang programa ni Tita Wilma para hindi ka mapaslawan, ha? Kag kinanglan pulo paminsaron mo gid ang bagay nga himuon mo. Ano na ahaw kung maayo ina go. Genesis 28, 32 kag 39. Peach is your lucky color. Yes, Taurus. Ang mga Taurus naman Abril 20 tubtub Mayo 20. Taurus, ay ho. Malatnan ka, maulamid ka sa mga tao nga negative ang ila sini energy. Nan. Kung hindi ka magpakabako dira, kag manindugan man sa imo prinsipyo, madala ka man. Kag pati ikaw maulamin man. Maghalong lang, Taurus. Maswati nga mga numero 11, 19, 25 kag 34. Your lucky color is white. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Libra. Yes, Libra. Gemini na kita, Tita Wilma. Na? Gemini. Ang mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Kung ano man ang ginaplano mo, Gemini padayon na. Tungod mangin positive or mangin maayo ang resulta sina. Ara ikaw sa maayo nga banas para man sa imo kaayuhan. Gani go na Gemini, hulag gilayon. Maswati nga mga numero 16, 24, 38 kag 40. Green is your lucky color. Kadtuan naman naton ang mga Cancer. Yes, Cancer. Hunyo 22 tubtob, Hulyo 22. Cancer, ang imo naman horoscope na gasiling, hindi nami ang adlaw para sa imo. Ha? Hindi nami ang adlaw para sa imo, pero kung magpakatawhay ka lang, magkatibawas ka gid. Mag-relax ka, na? Relax ka. Maswerte mo nga mga numero 12, 29, 35 kag 37. Light green is your lucky color, di ba? Light green is your lucky color. Leo, katapusan natin yung zodiac sign. Yes, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Ay, Leo, hindi pagpabayi kung may problema ka nga hindi ma-resolve. Ha? Hindi na pagpabayi. Kaya nga akong pabayaan mo, mas pagid ina nga magalala. Gani, go na. Maswati mo nga mga numero 19, 26, 36, 41. Lucky color is
mint green. Mint green. Amo nang imo lucky color for today. Okay, so nabatiayan nato na itong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope. Karon iyang adlaw Setyembre 23. Siling ni Sir Melili Uligo ako niya tawian na may gid perpi ako ng horoscope. Ay ho. Kabati ko mga mo nagapisik man ko, di bala? Gani ka mo dira. Okay lang na relax lang ka mo dira. Impunto le stress, Action Radio Philippine Standard Time ay tunay na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kid. Okay, so si Tita Wilma wala na sang panahon. Sa wala naton malabutan, pasensya na sa inyong mga greetings nga hindi naton matatapan tanan. But anyway, si Tita Wilma nag-appreciate gid sina. Nagapasalamat gid kita sa inyo. Antes man kita magpaalam sang lubos, ang ato naman Bible verse of the day halin sa Luke chapter 15 verse 10. In the same way, I tell you, there is rejoicing in the presence of the angels of God over one sinner who repents. I can't say goodbye. Buwas na naman, salamat gid standby sa matawang mga drama, mensahe sing paghigom. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.